Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros 10. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa Negros ang amon igadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag mabatian man kami sa radio station nga from Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 ng mga balita sa Negros subong adlaw. Katapos ang Traditional Jeepney Transport Group, nag-aksyon protesta sa sulod sa BCGC. Mayor Albi ginahuring-huring nga mga masunod nga DILG Secretary. Lalaking era sa drugs watchlist patay sa pagpaniro sa San Carlos City. NBI Bacolod, pasakaan sang kasong iloy ni Pearl Joy Galve kung hindi magkooperar. Kag sa Good Vibes, Riverside College ang naging kampyon sa Battle of the Nightingales 2024. Initanan sa Digicast Negros 10. Sa number 10, mayaras ang 12 oras nga scheduled brownout sa weekend. Ginannounce ang National Grid Corporation of the Philippines o NGCP ang 12 oras nga shutdown sa Bacolod Reclamation 69 kV transmission line sa Agosto 31, Sabado nga adlaw kag Bacolod Alihis 69 kV TL sa Setyembre 1. Sa Domingo naman, humalin lasay sang aga tubtub lasay sang gabi. Bangod sini ang Negros Power magapatigayo naman lang sang maintenance activities samtang may malawig nga power interruption ang NGCP. Apektado sang brownout sa Sabado ang ASDES Gonzaga Feeders 1, 2, 3, 4, 5 kag 6, Reclamation Feeders 1, 2, 3, 4 kag 5 kag Alihis Feeder 2, 4 kag 6 naman. Sa Domingo, ang Alihis Feeders 1, 3, 5 kag 7 kag Murcia Feeders 1 kag 2. Sa number 9, pagpabaskog sa voters registration kag pagpangita sang masaylohan nga opisina ang tagaan atensyon sang pagbalik sang panibagong nga election officer sang COMELEC Bacolod. Ang makasaylo na sang opisina halin sa Bay Center ang kabahin sa mga prioridad ni Attorney Revo Sorbito sa iya pagbalik bilang election officer sa COMELEC Bacolod. Sa malawig na nga tion, masami ginabaha ang opisina sang COMELEC sa tion nga magbunok ang ulan sa reclamation area. Ganit tuyo ni Sorbito nga makasugilanon si Mayor Albi Benitez agud makapangita na sila sang lugar nga masayluhan antes pa man magsugod ang election period sa madason nga tuig. Kabahin sa tagaan nila sang atensyon ang pagbabaskog sang voters registration nga magatakop sa Setyembre 30. As of July 15, nagalabot na sa 340,828 ang registered voters sa Bacolod. Kabuluhan naman sing perennial problems ang COMELEC Bacolod, ang baha, especially kung this coming months, no, magsige inulan. In 2022, nagbaha dito I think thrice when I was assigned there. So damo kita na damage yung mga equipments kag mga documents. So we have to remedy that. No? We cannot allow it to happen every time na lang. So our first really major plan is to look for a new office space for COMELEC Bacolod. Sa number 8, pagpatuman sang curfew for minors sa mga barangay ang ginmando ni Bacolod City Mayor Albi Benitez. Kabahin sang tikang agud tumapangapinan ang mga menor de edad. Hindi tanan nga barangay sa Bacolod nagapatuman sang curfew for minors andig sa natukod nga ordinansa. Gani luyag ni Mayor Albi Benitez nga magtukod sang comprehensive plan ang katapos ang liga ng mga barangay para masiguro nga ginapatuman ang pagsulundan. Iniagud mas maamligan ang mga menor de edad batok sa posible pagluntad sang kriminalidad. Ginsilini Barangay Singkang Airport punong barangay, Cesar Distrito nga spokesperson sang alkalde, magabalay sila sang comprehensive plan para mapatpat ang mga polisa. Pagtalana sa nga pondo kag pinalidad. Samtang kabahin man sa nadiskusyonan sang pagsinapol sang katapos ng liga ang pagtalana sang tiga 1 million pesos sa mga barangay para mapabaskog ang kampanya bahin sa emergency response. Sa number 7, Iloy isang grade 12 student kasi Pearl Joy Galve pasakaan sang kaso sa NBI kung hindi magkooperar.
Kaso nga child abuse ang ipasaka sa National Bureau of Investigation Bacolod batok kay Jennifer Galve. Ang iloy isang 15 anyos nga si Pearl Joy nga nasapuan patay sa La Carlota City sang Agosto 14. Sunod sa chief ng NBI Bacolod nga si Manuel Faire, blanco pa sila sa gihapon sa kaso ni Pearl Joy. Dugang pa ni Faire, ila na istorya si Jennifer apang hindi sila kumbinsido sa iyang mga ginhatag nga impormasyon kay duda nila nga may ginatago siya. Luyag nila nga istoryahon liwat si Jennifer. Sa number 6, lalaking ayara sa drugs watch list patay sa pagpaniro sa San Carlos City. Patay si Jerome Ducay, 36 anyos, kag nalakip sa drugs watch list sa San Carlos City PNP matapos gintiro sa wala makilala nga mga persona sa CL Ledesma National Highway, Barangay 2 sa San Carlos City sang kagabi. Sunod sa kay Police Lieutenant Colonel Nazer Canha, hepe sa San Carlos City PNP, nagkadto ang biktima sa isa ka cellphone repair shop, agud magpa-cash out sa e-wallet. Apang gilayon na lang siya nga ginpalapitan sang suspect kag gintiro sa ulo. Gilayon nga nagpalagyo ang suspect sakay sa motorsiklo nga nagahulat sa iya. Sa inisyal nga investigasyon sa pulis, may kangtanan sa illegal nga droga ang motibo sa pagpatay sa biktima. Sa number 5, kaso sang dengue sa Western Visayas nagdangat na sa masobra 15,000. Naglabot naman sa 31 ang recorded nga dengue-related deaths. As of August 17, may 15,688 ka mga dengue cases sa bilog ng Western Visayas sa report ng Center for Health and Development Western Visayas. Sa 33rd Morbidity Week, 3,490 ang na-record nga bag-o nga dengue cases. Kung ipaanggid sa datos ng 2023, 199% nga mas mataas ang kaso ng dengue subong nga 2024. Kadaman sa report nga kaso ng dengue sunod sa CHD Western Visayas, nag-apekto sa 11 to 20 years old o kon 34.2% sa kabilugan nga kaso. Nagasunod naman ang yara sa 1 to 10 years old nga age group o kon 32%. Pinakadamo nga recorded dengue cases ang Iloilo Province, 6,069, kag nagasunod naman ang Negros Occidental nga may 2,418. Wala untat ang panawagan sa DOH nga magpanindo sa palibot agud malikawan ang paglaptas ng masakit nga dengue. Sa mga nakita naman sang sintoma, nag-aabiso ang DOH nga hindi magpabaya kag magpakonsulta. Sa number 4, mass oath-taking sa Partido Federal ng Pilipinas ang hindi makaapekto sa koalisyon sa United Negros Alliance kag Love Negros. Iniasuno kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga isa sa mga lideres ng Love Negros sang Lunes may 210 ka mga bag-o nga miyembro sang PFP nga nagalakip sang 14 ka mga alkalde sa idalom sang Negros Island Region ang nagpanumpa sa partido. Siyam sa 14 ka alkalde ang gikan sa Negros Occidental. Suno kay Governor Lacson, mayara sa mga nagpanumpa nga ginapaabot magasumpunganay o kunyara sa opposing sides. Ang masunod nga balantayan ang pag-issue sang Certificate of Nomination o KONA sunod sa iya. Pero ini nga bagay ang yara na sa PFP. Sa interview sang media kay Governor Reynaldo Tamayo Jr., presidente sang PFP, iya ginsiling nga ini ang ila nga ipatuhoy sa steering committee. Samtang wala naman sang katapos ang Nationalist People's Coalition sa probinsya sunod kay Lacson ang nag-upod silo sa PFP. Mayara sang alliance ang PFP sa NPC. Ang more of a bigger problem there is that there were those who took office coming from opposing sides of the same LGUs, but that's now the concern of PFP. I don't think that will affect the alliance of Love Negros and Unega. So yan na ka PFP, hindi na mag-resolve ang Unega kag Love? I think that's already PFP because you must remember what's next. KONA. Kasi sino ihatag ang KONA. So that will be the concern of PFP. Sa number 3, katapos ang asenso Bacolod na talana nga magapatigan sa convention agud pilian
ang mga kandidato sa pagkakonsihal sa syudad. Sa pagsinapol ni Mayor Albi Benitez upod sa mga punong barangay sa syudad kahapon, na istoryahan ang main lineup sang katapo sang Asenso Bacolod. Ginsiling ni Barangay Singkang Airport punong barangay Cesar Distrito. Nga among nagaserbe, spokesperson ng alkalde, isa ka convention na ginapaabot nga patigayunon. Agod pilion ang pagasuportahan niya kandidato sa pagkakonsihal. Inibangod sang kadamuon sang luyag magupod sa grupo para sa natalana nga local elections. Dugang ni distrito nga halin sa 12 ka nagatuyo magapapili. Iga trim down sang grupo sa 6 ang dugang nga pilion nga opdon para sa lineup sa 2025 elections. Sa karon ginulat pa sa gihapon sang grupo ang mangin desisyon sang alkalde para sa masunod nga piliay kung bala ini ang magapa-re-elect sa mayoralty race, maga-switch ang position kay Congressman Greg Gasataya, magbaton sang cabinet position, magpapili senador ukon magpahuway sa politika. So ini mga speculation, so si amuning madalagan congressman, si amuning madalagan vice mayor, there is no truth to that because it would be Mayor Albi that will make the announcement. So far naman sa konsihal, nagmuno siya nga sila nga dadamo ang nag-apply, so siguro i-trim down ta into pinakabilog o anong kay doon niya damo, doon mga 12 ang nag-apply, so sila nga i-convention nun. Sa number 2, may nagagwa karon nga impormasyon nga mahimo magauyat sang isa ka cabinet position si Bacolod City Mayor Albi Benitez. Ginasiling nga may nagagwa nga impormasyon nga mahimo magatalo si Mayor Albi kay Secretary Benjamin Abalos Jr. sa Department of the Interior and Local Government. Wala man sang inside information tuhoy sa among nga balita si Governor Eugenio Jose Lacson, pero bilang reaksyon, iya ginsiling nga posible man ini kasunod sa pagwa man sa ngalan ni Abalos bilang isa sa mga ginapaabot magapapili sa Senado sa idalom sang ticket sang administrasyon. Sinilamang na-appoint sang presidente ang utod ni Mayor Albi nga si Anay Congressman Francisco Benitez bilang Director General sang TESDA. Samtang nagapati naman si Governor Lacson nga competent si Mayor Javi Benitez nga mangin congressman sang 3rd District matapos man nga nagabaton ang alkalde sa nga pila ka endorsement gikan sa mga opisyales sang distrito. Pero ini nga bagay sunod sa gobernador ang yara na kay Mayor Javi nga magdesisyon. Na-react ka na sa mga news nga si MDILG Secretary si Mayor Albi? Well, that's possible because Secretary Abalos, I think, is bent on running for the Senate, no? And if I'm not mistaken, if he files for the position of a senator, he has to resign from his present executive position. So maybe that's possible, no? But I don't have inside information about that. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros, subong adlaw. Grupo sang Traditional Jeepney Transport Group ang nagrally sa sulod mismo sang labi sa Bacolod City Government Center. Tungod sini, ipatuman sa Bacolod LGU ang no permit, no rally. Yari ang report. Las 7 pa lang sang aga, natublag na ang pila ka mga empleyado kag mga nagakadto sa Bacolod City Government Center sang magrally ang katapo sang Traditional Jeepney Transport Group sa sulod mismo sang labi. Kabahin sa panawagan sang katapo sang Kinetco ang pag-review sang Local Public Transport Route Plan kag ang makasugilanon si Mayor Albi Benitez. Pero giliw niya ginbalabagan sila sang katapo sang Public Order and Safety Office kag mga pulis gikan sa Bacolod City Police Office Civil Disturbance Management Team. Suno kay Poso Head Retired Police General Primitivo Tabuhara, nakabato na sila sa impormasyon angot sa pagtililipon sang ralista. Pero wala nila mapunggan ang pagsulod sang katapo sang transport group sa sulod mismo sang labi. Suno sa information na yung tayo ng mag-participate, that's why yung transport group nag-divert sila sa ilang
groupings dito sa NGC, may araman sila ginapalo up regarding sa bullying ng LGU para sa ilang practice. Okay, kada swing may naka-info yung mga pagwiksong ng mga group. So para wala naman information. Hindi man natin ma-identify sila isa-isa. At least siguro pa sila mamba. Makaligad ang negosasyon sa tunga sa Bacolod LGU, BCPO kag Transport Group, gileon nga napuhag ang rally. Pero tungod sa natabo, hindi na pagtugutan sang poso ang pagrally sa BCGC grounds kung wala sang permit. Wala sila permit to conduct rally or wala man sila special request regarding sa ilang pag-istorya. Pero may araw sila ipakita sa kanya request para mag-appearance sila karon sa sanggunian. Ginsiling naman ni punong Barangay Cesar Distrito, spokesperson ni Mayor Albi Benitez, nga ginarespeto sang alkalde ang pagpatigayon sang rally sang anuman nga organisasyon o kon grupo, magluwas lang kun ini ang nagatuga na sang disturbo sa mga taxpayers nga nagatransaksyon sa BCGC. Siniman nga hapon liwat nga tagaan sang konseho sang oportunidad ang katapos sang transport sector nga magpalabot sang ila hibubunot sa sesyon sang sanggunian panlunsod. Nico Delfin para sa DigiCast Negros. Sa Good Vibes, Riverside College ang nanging kampiyon sa Battle of the Nightingales 2024. Yaring report ni Romeo Subaldo. Riverside College, correct. West Visayas, correct. And University of San Agustin, correct. Makahalawat-hawat ang Battle of the Nightingales 2024 yung patigayon sa kahapon nga adlaw. Ining ikaduha nga quiz bee para sa nursing students kag patigayon sa Metro Pacific Health, Philippine Nurses Association kag Riverside Medical Center. Ang Philippine Nurses Association amo ang nag-formulate sa questions para sa kompetisyon. Tagsa ka mga eskwelahan nga nagpasakop, may mga cheering squad. And State University of Northern Negros, correct. Best of the best sa ilang mga estudyante ang nag-represent sa ilang tagsa ka mga eskwelahan. It seems that everybody got a correct answer. Kag matapos ang halos 3 oras ka kompetisyon, nangin second place ang West Visayas State University. Nangin first place naman ang University of San Agustin Iloilo, kag ang champion Riverside College Incorporated. May we request the coach to come up on stage and join. Ang Riverside College. Nagkuha sila sang 30,000 pesos nga cash bilang premyo. Ang winners din sa RMCI cluster kung sa Negros Occidental, Negros Oriental kag Panay magakompete sa national level kontra sa champions man gikan sa iban nga mga cluster. Ini ang pamaagi sa Metro Pacific Health sa pagkilala sa kabudlayan sa mga nurses kag pag-celebrate sang Nurses Week kag 70th year anniversary sa Riverside Medical Center. First balantayan pa no ang masunod ng mga kompetisyon sa national level naman. Kag syempre Nick, congratulations sa nagdaog. Kagamuyad to napulo ka mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatabo sa imong nga palibot. Pero dapat balanse kag insaktong mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Tugtubwas, mayong hapon.